Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Ang aton simbahan Katoliko, the Catholic moral teachings of the Church, no, sa bahing gid mismo sang Congregation for the Doctrine of the Faith nga ti amo na sila ang naga-examine kaga-analyze kung morally wrong or morally good ang action naton. So klaro sa aton no nga simbahan nga ang bakuna sa against COVID-19 is morally acceptable. So kung magpabakuna ikaw sa COVID-19, hindi ikaw makasala, no? Hindi ikaw makasala. Kay base ti amunan ko nga agadulot sa atong pagduha-duha. Ikaduha, hindi ini siya antichrist. Kag ikatatlo, kung magpabakuna kita, updan naton sang aton nga pagtuo kag ti ang pagpabakuna man naton amo man na ang aton nga act of charity man sa aton nga komunidad, sa aton nga society kag sa aton man mismo nga pamilya kag sa aton man nga kaugalingon. So hindi na kamo magpangduwa-duwa pa, no? Kag ang mga nagagululuwa na nga bakuna kuno antichrist kag makasala kita. So ginaklaro na subong sang simbahan, okay? Na ang bakuna against COVID-19 is not sinful, but actually kung magpabakuna kita, it is also an act of charity. Again, i-state naton ang facts, no? I-state naton kag mag-research kita maayo kung di inyo na ginapangwa ang ina ng mga statements ninyo, no? Kag again klaro sa simbahan nga hindi ini sinful. No? Okay, so kung sa diin nyo man inaya nga ginkuha, well, it's being dishonest. So, and dishonesty, as we all know, is sinful. So, dira na kamo na lang na bagay-bagay sa inyo man nga konsensya.